Mayong adlaw naman sa inyo mga kasimanwa ko diri sa Banwasang Kalinog. Mo bala mahilig sa mga painting? Gusto magpaobra? Wala gid problema. Kontak lamang sa akon or kay Master Tito Noblisa sang Barangay Kairuhan, Bingawan, Iloilo. Mga may gusto magpa-painting, ang Facebook account ni Tito Noblisa. Lang i-message. Gilayon nga mag-reply gid siya. Adlaw inyo ako updan. Aton bisitahon si Tito Noblisa. Kag aton interviewon kung pila na katuig ang iya pagpainting. Kag inyo man makita no kanami nga mga design ang ginhimo nga balay ni Tito Noblisa sa Barangay Kairuhan, Bingawan. Rado nga mabilib ka mo kung anong itsura sa iyang balay. Pagkita mo pala sa balay ni Tito, bilib ka na sa mga design nga iya ginhimo. Painting niya nga sa esare, kaara man siya nga ginapainting sa iya nga kisame. Siyempre ang akong nga nanamian, ang iya nga main entrance double door, nahimo pa sa sambag. Puno ka sambag nga dako, ginhimo nga pertahan. Kagkaron sa Banwasang Kalinog, pakadto dire sa Barangay Kairuhan. 15 minutos lang aton biyahe. Kalapit kay simentado na gali dire ang mga dalan. Kung kadto dire, puro lubak-lubak ang dalan dire. Tubong grabe kampiyon. Tado ang dalan. Para ka lang sa Inlex sa Manila. Nari kami sa balay ni Tito Noblisa. Kaupod nato ng aton nga boss ang tag-iya sang Mavix. Di wala iba kundi si Alim Bansagon. Pud bang iya prinsesa ang iya anak nga 5 years old. Potong pa lang sa balay ni Mr. Tito o Master Tito. Makitaan ang mga managmi niyang mga pinting. May makilala kamong gapangita sang mga kuninga klase nga mga pinting. Tigit magkahuya kag magkontak sa akon or kay Tito Noblisa. Sari nga mga pinting imo makitaan dire. First time ko makakita sa mga pinting. Tama ka nami. Hindi ka magpate. Yung pinting pagi sa kamot ni Master Tito Noblisa. Abi mo kung daw gin picturean la kagin print. Ang iya mga pinting tama ika professional. Inyo ako updan karon. Kag kilalaon kung sino gudaya si Tito Noblisa. Inyo namamanaan kung pila ka years nang iya pagpinting. Antes naton siya nga interviewon. Di nyo anay ako kay ilibot ko kamo sa iya nga balay. Umpisa naton sa sagwa. Kung ano kanami iya balay. Kung imo makitaan may ate kang iya balay. Himo tanan ini sulit nga tape. Tang ordinaryo nga tape kundi ang mga mahal nga tape. Kita mo pala sang balay. Amo dayon nga ang tag-iya mo ang artist. Umayad magpinting. Puya balay gwapo ang plano. First time ko makita sang balay nga mo sini. Ang iya ko dal simple lang. Mga siet nga cyclone wire pero may pintaman. Kanami lang sang palibot kay puro greens. Kamo ni ang dalan pakadto sa Kairuhan, pakadto sa Bulabog, Bingawan. Pag imo makitaan tama gi kanami ang dalan dire. Kagkaron inyo makitaan nasubong sa teres kang ila halige. Hindi ka magpating halige. Kay may ara nga mga design nga mga dahon. Kaangay nga ara ka lang sa kagubatan gistar. Kagkaron ari nakita kag nagsulod sa iyang pertahan. Makitaan sulid ni. Nga tapi isang sambag, tama ka damon, pulanan sang bala sang armalay, di gid maglapos ini. Kita nyo mga itom-itom, tugas ina sang kahoy. Alangagin designan, pagbutangan sa mga dahon-dahon, mga pispes nga kanami tanawon. Agara tugas man sang kahoy. Kung diin ginaangtan sang orchids nga may pispes sa ibabaw. First time ko makita sang pertahan nga mo ni kanami. Inyo man makitaan ang sa ibabaw sang iya balay, kisami sang iya balay. Kag amo na ang ginatawag yang nga Adan Arts. Sabi gwapog taman dire sa sulod. Kag pati ang salog sang balay. Grabe, hindi ni tiles, di pure nga kahoy. Kag sa imo pag-abot sa ila sala, imo dayon makitaan ang kanami sa mga design. Tanay nga design niya ini, obra ni Mr. Tito or ginatawag nga Master Tito Noblisa. Sa mga may kwarta dyan, gusto magpa-design sa amo sini sa inyo balay, kontakan nyo lang si Master Tito Noblisa. Yagi na makabulig sa inyo. Time mula siya nagaindi, ingid siya nga magbulig sa inyo. Hindi kamahalan ang presyo. Inyo malakitaan, kisami sang ila balay. O angay sa ibabaw kasang kahawaan. Ano malang wala ato pang balay. Imo makitaan ang panganod sa ibabaw. Kag siyempre ang kalangitan. Karon ato naman nga katuan. Di na ugat sang mahogani. Iya nakitaan kag najakpatan. Iya gin designan. Ami isang design kay may ara manog. Duwa ka bilog nga kamandag nga manog. Ang duwa nga manog nagahigugma anay. Tugay inyo na mabatian ang akon pag-interview kay Mr. Tito Noblisa. Kaisa-isay ang tanan-tanan. Agi sa pagpinting ini. Tapos na ni Mr. Tito o Master Tito ang iya mga bata. Siyempre sa kolehiyo kag subong mga profesional na. Tayo ni ang agila, ang dagat ang isda. Lapay na sang gamot sang mahogani. Ag inyo man makitan. Iba nga mga design. Una ang isda. Kaon niya man ang kapwa niya isda. Kag dire ako nagabilib. Nga ang kahoy, ginhimo niya kay Kristo. Diin si Kristo ara na lansang sa cross. Ako nagbilib sa iya nga ginhimo. Akalang kakita sang tawo nga makahimo sing amuni nga bagay. Abudlay himuon iya nga nahimo. Tungod sa ginhatag man sang Ginoo sa iya nga talento. Riya aton nga mahal nga Ginoo, glansang sa cross sa aton mga kasalanan. Ya, kaya sabihan ko, nag-stay, kaya wala kami balay. So, kinuha ko to sa nangunan eh. Kinuha ko to para sa achievement ko to eh. Puro dyan kahoy, no? So, sangkol na. Ikaw mo dyan nag-ukit yet? Ako nag-ukit ito. Bali, pang 5 ukit ko lang dyan. At the age of 25 years old. 25 years old? Okay. Subong pera ka dun? 67. 67, pero nakatuloy? Oo, 40 years. 40 years ako na eh. Tapos ito, itong nabako ko, ano dyan, ang pangaring board na 100 years old, century na. 10 years old. Ano kintira mo dyan ako? Nananghining siya. Ano sa sander na? Sander. Oo. Ayos. Tapos, bali ang kapal na kanya, ginunod ko parang mamatibay. Dito. Diyan mga ang laki. Kasya. Kasya wood, hardwood. Ano dyan, uko? Okay. Ito ko. Dami.
Bala mo yun si Adan. Diyan ba ko? Ayos ah. Diyan ba ko? Adan. Ang sakal ka dali sa ibabaw. Problisa. Okay lang. Ari mo siya dyan, Ari yung babae? Anak ko. Bata mo. Okay. Ari si Pap John Paul, ano? Second. Oh, hindi. Anak ko yun. Tapos anak ko. Pagkaroon na rin nakita sa ibabaw. Diin kaupod naton si Master Tito Noblisa. Ginapakita ang iya mga pinting dira si babaw. Perte gali kadamo ang mga natago niyang mga pinting. Kag amo niyang pinting niya ang mga bata kapaligo sa suba. Kag amo man niyang pinting niya ang iya mga kabataan ini. Kung inyo makita, haros mga bata ni Sir Tito ang iya ginapinting. Ngod hasta subong, ang mga bata ni Sir Tito ang iya inspirasyon. Out gid sa mga bata ni Sir Tito. Inang inyo amay may ara nga talento nga hindi mabuol sang iba o hindi makuha sang iban. Kag aton galing nga i-greet si Sir Tito sang happy Father's Day. Subong adlaw. Hindi lang si Sir Tito nga aton nga i-greet subong, kundi tanan-tanan nga mga tatay. Shout out naton ang tanan nga mga tatay. Happy Father's Day. Lot gid ako sa mga tatay nga wala ginapabayaan ang ila mga kabataan. Ay balaan mo, kung mayad ka nga tatay, ang imo mga bata maayo man. Nahanglan nyo gid tagaan importansya ang inyong mga bata. Inyo gid nga tinguhaan ang makatapos sa pag-eskwela. Liing adlaw kita nga mga tatay nagakamalam na. Di man buot silingon, nagaasa kita nga balikan sa aton mga bata. Aton lang nga gusto, aton nga ipabatyag sa mga bata nga sila aton gid nga palangga. Kag amo gali ni ang creation of Adan. Di nga Adan Arts. Akon ginambal kagina Adan Arts. Si Master Tito Noblisa. Ayun. Nice. Masi gusto niyo mga magbakal sang painting na, ipakita ko sa inyo mga pan. Magpakomisyon. Kung halimbawa, pwede may mga gusto sanda nga mga design, ikaw na. Okay. Pwede mga kamo inyo design. May papanulin. Si Master Tito ang mahimo sang diyang panyo. Ini portrait. Yung landscape painting. Pwede. Okay. Ito ng klaseng painting. Ano ito para Marami yun. para maganda po ako. Pwede mo dyan nakuha nga pan. Sa ano dyan, sa rice field. Sa rice field. Palibot na yan. Kasi mga tuloy ko yung mga pan Ang duro ko. Oo. Nagbakasyon ko sa Carles ng Ligan. Doon pa, away ko. Ano ganyan mo ng tito nga pan nga iniisip nga ginsigi mo ang amo ni nga pan nga obra? Hindi kasi nasa puso ko yung art eh. Alin sa paggamay mo? Okay. Plan ko talaga. Gusto ko ma-achieve na maging successful artist. Natupad mo gito. Hindi ako ginawa. Ano ng pera sa art. Pero tuloy-tuloy lang. Balang araw. Ma-achieve mo rin yung gusto ko. So, bali ito karon pan duro na gid sa imo nagakontak. Marami na. Gagawa na ko. Minsan may tumawag. Natawag. Mga clients nila. Mga client. Oo, hindi Mga ko mga collector. hindi lang kayo taga Iloilo pati Manila. Oo, sa Manila nag-start eh. Okay. So kilala ka na gali sa Manila. 18 years sa Century Park Sheraton Hotel. Complete artist. Doon ko makita sa mga arap. Nakuha nila. Tapos yung Garrison Plaza ko. Almost 12 years. Ito. So, doon ko naka-isa din na ilang isipin ko sa iyo. Duro na gid ka mga hotel nga nagakuha sa imo. At damo na sa mga locals mga socialites. Marami ng mga painting. So may aral imo nag-order nga mga sa ibang pungsod yan dala ano? Oo, meron damo. Mga foreigners. Mga iba kaibigan rin kung tira. Ito, mountain naglalakaran ko. So nag-start na gid sa Manila pag ipiting. Alis ang bata ko sa Manila gid. Hindi, yan. Saan sa mga Iloilo? Pag upload ko, umuwi ako, nakaisip ko na umapis ko sa Manila. Sa corporate update. Kasi malakas yung kita ko na sa corporate. Mas mall. So, pero hindi naman ako direct sa mall agad sa Sheraton ako. Pero iluwan ko nung PUN ko, umapis ko sa Five Success. So, doon ako nag-start. So, yung mga foreigner na mostly may clients na Arabs that time. Nga Arabs? 1980. 81 hanggang 1980 ko na. Dugay na. Tagal na, sobrang tagal na. So, nag-establish ako. Bukundag. Maganda ka lang po ng kita. So, ganun. Maayos na kasi. So ngayon successful na nga pan. At least, lang ako sa ating mga pamahalo ko sa artist. Baka may gusto kang i-shoutout dyan mga anak mo. Mga pamilya ko, anak sa Las Piñas. Las Piñas. Mga kaibigan ko, nakatake ko. Salamat ako kay Terry, kaya pasal po sa akin. Ako, para sa akin. Salamat. Maraming salamat. Salamat.